Bagyo Carding wala sang direktang epekto sa probinsya sang Negros Occidental. Pagpabaskog sa nga pagpatuman sa Anti-Drunk Driving Act dinarekomendar sang sangguniang panlungsod. Sa balita nasyonal, Pilipinas plano nga magbakal sa Russia sang gasolina kag iban pa nga mga balaklon. Pagpangabuso kag pag-abandonar sa mga senior citizens may penalidad. Sa balita internasyonal, NASA ginkanselar ang pagpalupad sang Artemis 1 moon rocket bangod sa Bagyo. Sa balita sa sports, PBA Commissioner's Cup Games ginkanselar. Balita entertainment, Taylor Swift ginklaro nga hindi ini kalakip sa mga maga-perform sa Super Bowl halftime show. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan naman common nga hiligay non words. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, September 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang sentro sang Bagyo Carding ang nakitaan sa baybayon sang Santa Cruz sa Zambales. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga 140 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 215 km per hora. Nagahulag ang bagyo pa nakatunda na minhan nakatundan sa kada sigon nga 30 km per hora. Ang southwest monsoon na nagapekto karon sa southern Luzon, Visayas ka nakatundan nga bahin sang Mindanao. Samtang ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan kag maulanon bangod sa southwest monsoon kag trough sang Typhoon Carding. Kasarangan tumabas kog nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan. Padulong na bagat na nasidlangan ang mabatsagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasarangan tumabas kog ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:42 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning lahat mga ka-aksyon. Good morning Action Doors. Yes, mayong aga sa Action Boy. Kag mayong aga sa mga ka-aksyon ta nga naga-monitor sa aton subong labi na sa aton yung Facebook Live. Kag please like, follow and share sa aton sining FB Live. Sa aton dira nga mga aga pagabulugtaw, mga jeepney drivers, tricycle drivers, sa aton nga mga vendors, sa aton mga sika drivers, sa mga taxi drivers, kag sa mga aga pagapanindahan Action Doors, no? Maayong aga sa inyo. Liwat sulito nato na diri sa siyudad sa Bacolod wala sang pagdeklarar sang suspension sang klase. Yes. No? Subot silingon, may klase. May klase, oo. Tubtob sa sini nga mga tinion, mga ka-aksyon ha, wala sa gyapon sa nga announcement ang aton iya nga alkalde nga si Mayor Albi Benitez. Okay? Kung ako sa mo niya chimpo, i-suspend ko ni anay mo. Kaya nga, ang mga estudyante, maglakat bala, mabasa sa ulan. Especially mga kabataan. Mga kabataan, mahilanat, ma-charge ka pa sa COVID. Ay, kalay. Ginilanat ka lang kayo na ulanan ka. Nan, pa-check up ka ba dayon kay laban-laban COVID ka, kid. So kung kuya i-suspend ko nimo, mailan niya ang may mga salakyan ya. Correct. No? Bisan pa gani, no? Wala lang palibak ang teya o ganun niya. Day, may klase gani gihapon. Why gani May announcement? klase gidya tita. Why gid whatever announcement kung sino Wala, nga. kina-refresh ko Action Boy ang page sa aton alkalde Action Boy. Wala sang latest ganyan announcement. Ang Pero may mga dito- advisory, why? Ha? May mga advisory sila, wala? Wala sila advisory. Ah? Amo tong last nila nga post sa gabi atong stay safe and magpabilin kita nga mambinantayon. Okay. Sumabinan tayo lang kita, anay. Oo. Kay, apro ko na kuya, kung ako sa... Ba't pag mo ginaga? Gaulan. Gaulan siya. Oo, nag-baskog ba lang ulan?
Kung ako ya sa mga parents, ako lang niya, kung ako sa parents, especially sa mga elementary students naton, mga preschools, hindi ko na mapaskwilahon ng bata ko. Masibla makwan, insakto na, gindi ka na ng desisyon na. Isa inyo na pagdesisyon, kaya nga, masibla hila nato ng bata, na karoon niya kung maulanan, mabasas ang ulan, Abudlay, bla subo action boy lang trangkasuhon, kabudlay ka na mga hospital, subong, swab test ka iya kung mga hospital ka. Correct. Labi na pa-admit ka, action boy. No, pagpa-admit ka, swab test ka na iya. Kung ako kung ginikanan, kung ang kabataan ko, elementary, o kung hindi ko na ipagpaskulahon, hindi man na makaguba sa ilang futuro. Inaya imo na action boy, Ako na imo na Ako na Hindi man nakaguba sa futuro sa bata mag-absent sa kadlaw, Pero meron gidyan, ginikanan ni action boy, hindi gidya pa absent ang bata Hindi nila. absent kay kuan ka nga daan, bala ng running for honors ka. Ang sila'y nag-advise naman nga may class suspension. May suspension so man. sila'y city ha. Kag talisay, may advice man. Ini mga 17 minutes ago ni nga mga post, 15 minutes ago. Balo ka. So again, nadugang mga ka-aksyon sa probinsya sa Negros Occidental nga nag-suspender sang klase amo ang syudad sang Silay kag syudad sang Talisay. So ang Bacolod, stay safe lang gyapon tagyapon, ha? Kuan nang kay hindi kita sang sang iya sang DepEd bala nga ang suspension, automatic suspension sang klase sa mga lugar nga may storm warning signal from 1 to 5 bisan 1 lang suspended na din ang mga klase. Sa mga lugar naman nga ginabahaan depende na sa local government units, kung ako kung ako i-suspend kong klase anay para maproteksyonan ang kabataan batok sa mga balatian. O standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 12 minutos na nagaligad sa tak na nga las 7. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag sang Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental nga wala sang direktang epekto ang Super Typhoon Karding sa probinsya. Sa advisory sang PDMPD, ginhinyo sa niyang publiko kaang tanan nga Disaster Risk Reduction and Management Council nga i-monitor ang latest nga severe weather bulletin nga gina-issue sa pag-asa sa kada 6 ka oras kag ang weather update sa kada oras. Ginabisuhan man ang publiko nga magaluntad ang lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob, pagpangilat kag mamasko nga pagmadlos ang hangin sa probinsya. Dugang pa, ginapangabay man ang nag-istar sa kilid sa suba, baybay o kung madelikado nga lugar, nga magsaylo sa mas safe nga lugar, ilabi na kung gabi. Ginahinyo man ang publiko, nga likawan ang pagtabok sa mga suba, overflow kag creek. Agud malikaw sa aksidente, kag gilayon magtawag sa Negros Occidental 911 sa tion sang emerhensya. Ginpaidalom na sa red alert status ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council 6 Emergency Operations Center bangod sa Super Typhoon Karding. Sa advisory nga ginpagwa sa RDRMC 6, ginpahayag nga gina-activate na ang Charlie Protocol o ng pinakamataas ng Emergency Preparedness and Response o EPR Protocol para sa 5 ka probinsya sa Western Visayas. Nagsugod naman ang preparasyon para sa posible impacts ng bagyo sa Southwest Monsoon o kag Southwest Monsoon sa Western Visayas. Nag-issue naman si RDRMC 6 Chairperson kag Office of the Civil Defense Regional Director Jose Roberto Nunez ang Memorandum Order No. 86 Series of 2022 na nagamando sang istrikto nga pagbantay sang pinakauli nga lakat sang panahon sa kada probinsya. Naka-activate na sa karon ang Camp Coordination and Camp Management Protection Food and Non-Food Items, Law and Order Logistics and Health Clusters. Samta naka-on standby naman ang Search and Rescue and Retrieval Operation, kag Management of the Dead and Missing Shelter Emergency Telecommunications and Philippine International Humanitarian Assistance Cluster. Bangod sa ginapaabot nga Mascata Festival 2022, nagpangabayang sanggunang panlunsod sa Bacolod sa LTO Bacolod kag BCPO nga pabaskugon ang pagpatuman sa Republic Act 10568 o kanining Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2012 sa siyudad sang Bacolod. Ini ang unanimous nga napurbahan sang konseho matapos ginduso
ni Councilor Claudio Jesus Puntevilla. Ang resolusyon ang addressed kay LTO Bacolod Chief Renato Novero kag BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Ginpahag ni Puntevilla nga ginapaabot na nga madamo sa mga turista kag residente ang mag-inom sa makahulubong ilimnon sa tion sang Mascara Festival. Sunod sa konsehal, tuyo sini nga mapangapinan ang publiko bangod nagakaapektuhan ang pagmaneho sang tao nga nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Aprobado na sa third kag final reading ang ordinansa nga maghahatag sang cash incentives sa mga top-notchers sa board kag bar exam sa siyudad sang Bacolod. Ang ordinansa gin-author ni Councilor Israel Salanga, samtang co-author naman sanda Councilors M. Ang Cindy Rojas, Rencito Novero kag Ayesha Joy Villaflor. Base sa ordinansa makabaton ang top 1 sang 50,000 pesos, top 2 tubtub top 5 sang 30,000 pesos kag top 6 tubtub top 10 sang 10,000 pesos. Makabaton man ang top-notcher sang recognition certificate gikan sa Office of the City Mayor kag sangguniang panlunsod. Ginpahayag ni Salanga tuyo sang sining nga ordinansa nga ma-motivate ang mga examinee sa pagtuon kag maghatag sang bugal sa ila kaugalingon kag sa syudad sang Bacolod. Ordinance granting cash incentives to examiners to excel in either the bar or examination, declare that measures to either the Supreme Court of the Philippines or the Professional Regulation Commission respectively providing funds therefore and for other purposes. This is for third and final reading as a move. Objections? Hearing none. Motion is approved. Congratulations. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Israel Salanga. Gin-report naman sa City Social Welfare and Development Office sa siyudad sang Himamaylan nga may isa naman kalapsag ang ginbilin sa tubang sang Purok Websu Church sa Barangay Karadioan, siyudad sang Himamaylan pasado las 3 kahapon sang kagahon Domingo. Sa Facebook post sang CSWDO Himamaylan, ang lapsag nakita nanday Ludovico kag Jurian Molina. Ang lapsag nagasuksok sang duag green nga hood, puti nga bayo kag mittens. Ang lapsag ang yara karon sa kustodiya sa Himamaylan City Social Welfare and Development Office. Nanawagan naman ang CSWDO Himamaylan sa sinuman makatag impormasyon nga makabulig pangita sa ginikanan o kung pamilya sang lapsag nga makig-angot sa ila sini nga talatapan. Mangin bisita sa una nga Negros Occidental Bamboo Week celebration sa Department of Science and Technology kon DOST Secretary Renato Solidom Jr. Si Solidom ang isa sa maghahatag sang solidarity message sa opening program subong nga adlaw sa ground floor sang Ayala Activity Center sa siyudad sang Bacolod. May inspirational message man si Governor Bong Lacson sa unang adlaw sang aktibidad. Masaksihan sa venue ay ang exhibit sang Provincial Bamboo Industry Development Initiatives, Avance Negrense Biodiversity Conservation Center. Kagini aktibidad ang gintawag man nga First Provincial Bamboo Fair, ang kabahin sang 2022 Philippine Bamboo Month. Ang gobyerno probinsyal ang padayon nga nagadevelop sang 62 hektarya sang propiedad nga sa Tambara, San Fernando, Talisay City nga ideal para sa agriculture, environment kag tourism wellness camp. Ini nga lugar ang pahamtangan sang bamboo treatment facility kag large scale production and promotion sang treated bamboo materials para sa structural and agricultural o kon architectural applications. Ang Provincial Bamboo Fair maglawig tubtub Setyembre 30. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Pilipinas, plano nga magbakal sa Russia sang gasolina kay iban pa nga mga balaklon. Samtang pagpang-abuso kapag abandonar sa mga senior citizens, mahimo mayara na sang penalidad. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira bala nga masami nga malipaton na budlayan magpaminsar kag Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria
ining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay bas. Good morning na dira kay Ernie Odasco Lidas, Ev Smart Tadio Salcedo. Kay Athea Kim Iriman, teng may klase taw laong Rusya Wala ang Morsha. Wala sila sang announcement. Wala klase ang Wala klase. Oh, nakita mo lang. Teng. Hindi naman sila kita na iba. Kay Ana Sinoro, Lorna Dilhencia, Teng Carmona. Uy, morning sa imo, Teng. Ray Flores Barrioga, morning man. Kay Dale Joseph Pareño Flores. Dali lang kayo, hindi ko makita. Dahil, pwede sa ako, gakautod niya ako, basta laba no? So, hindi ko siya makita dayon kung ano agad. Sige, pangita Flor de Lisa, gali. Dale Joseph Pareño Flor de Lisa. Na. Kag Action Boy, ilawagon, tabala karon. Kag pwede man subo nga, monitor sa Facebook. Sang ining balang mga may class suspension, Action Boy. Oo. So, as of 7 a.m., Monday, September 26, 2022, mga ka-action, yari ang mga lugar sa Negros Occidental nga nag-anunsyo nga may class suspension or Wala klase. cancellation. Wala sang klase. So, sa Banwa, sang La Castellana, all levels, both Hindi, tanan na niya, all levels. Tanan, huwag man sang kwan. Tanan nga ba, no? Hindi lang pag-kwan ka all levels. Tanan na niya. Basta may suspension, all levels na tanan. Okay, sige. So, sa Banwa, sang La Castellana, mga ka-aksyon, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Sipalay, Kanduni, Hinobaan, Hinigaran, Himamaylan, Mursya, Ibi Magalona, Valladolid, Bagos City, La Carlota City, Pontevedra, Silay City, kag Talisay City. So amo ning ang duha nga bag-o nga nag-announce, amo ang Silay kag Talisay City. Okay. So, why pa yung mga Victorias, mga Manapla, why pa yan, no? Oo. Ang Victoria's Action Boy ay may-ari nag-announce kagabi si Mayor Javi, nakita ko to. Oo. I-include ta lang dire. So, Mayor Victorias, may Javi. suspension man sang klase. Yes, nag-announce to siya kagabi. At tagon ta lang ha, ang Bacolod dyan, wala announcement ha, sang suspension sa klase. Basta kung niya ma-advise ko lang sa mga parents, kamo na yung desisyon tanawan ninyong kabataan nyo kung hindi lang kasi malang-alang, bla, kag magsulay sa ulan, bla. So, kamo na lang yung desisyon dira kay way pa desisyon ang aton nga local government, no? Morning dira kay Gabriel Nilios sa kay Phil Alonsagay, morning sa imo migo, Farlin Preta. Tsakto na, ginikana na lang ang desisyon Dino Alec sa Inigaran, wala man kuno klase.
Wala na klase sa Nigaran, pero wala siya nadala, no? Wala siyang announcement, no? Ara action boy. Ara sila, okay. So, Practically, ang sa kanan... Silaya pati online, pag action boy, may Oo. nakabutang gadiya kay Mayor Judith Gallego, nga Pati both online. online or face-to-face man. So, ano gidya? Basta may klase, no? Kasi Ang syempre, iba na, I think- limitado man ang internet, action boy. ang iban nga, I think, no, man may araban nga announcement nga pati online classes. Ang bago, I think, sa ila sa executive order, papanaog ni Mayor Nico Yulo, pati ang online man, no? Ma'am, na si Mayor, morning liwat, Ellen Prado, o si guwapi na guwapa, kung ang partner sa uno, Sally Carman. Ay, Miss Sally, good morning sa imo, of course, matahom. Matahom nga tinuga. Nga tinuga, sa Sang- Diyos. O standby sa aton nga mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakita. Kag sa ato naman nga mga ka-action dira. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Action Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakigsigurano na ang Pilipinas sa Russia para magbakal sang gasolina kay iban pa nga nagapanguna nga balaklon. Sunod sa Presidente nga ang Pilipinas ang may kasugdanan sa Russia nga malapit na nga ma-close. Sa ginpamangkot angon sa mga sanction nga ginaduso sang US batok sa Russia bangon sa pag-atake sini sa Ukraine, ginpahag sang Presidente nga tricky ang nasambit nga isyu apang ang pungsudon nga interes ang iya sini nga prioridad. Sunod pa sa Presidente, kinahanglan nga mapangita hindi lamang sa mga bagong akuan sang gasolina, kundi pati man sa mga feeds, fertilizers, kaiban pa nga inputs nga kinahanglan sang pungsod. Kalaki pa ekonomiya sang Pilipinas sa tuman nga napektuhan sang kinagamo sa tunga sang Russia kag Ukraine, nga nangin rason sang pagtaas sang inflation sa sulod sa kagwa sang pungsod. Ang pagdusod ni Marcos nga magpatigayon sang fuel deal sa Russia ang mahimo kondinahon sa mga Western nations, ilabi na ang madugay na nga kalyado sang Pilipinas nga Amerika. Pagaw si saon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang politika sang giyera sa droga labi na ang mga sindikato sa likod sini. Ginpahayag ni Marcos sa iya nga hinunanon sa forum sang Asia Society sa Manhattan in New York nga tuyo niya baguhon ang focus sa kampanya kontra narcotics sa pungsod. Aminado si Marcos nga ang programa batok sa droga sang pungsod ang isa ka mapuslanon nga programa kag nakita niya nga hindi na mapunggan ang away sa illegal nga droga.
Sunod pa kay Marcos, yara sa 4.5 milyones ang aktual nga adik sa Pilipinas. Kag kinahanglan tubangon na makahalalit nga epekto sini sa sosyedad, kriminalidad sa mga sindikato sang droga amuman sa pampolitika sa bugos nga sindikato sang droga kag ang ilang nga mga network. Dugang pa ni Marcos nga dapat i-adjust ang focus kagatagan pagtamod ang prevention. Una na ang ginpahayag ni Marcos ang importansya sa rehabilitasyon kag lantawon kundi nagahalin ang supply sang illegal nga droga. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang pinakatuyo sa economic agenda sa administrasyon sa masulod nga 6 ka tuig amo ang siguruhon nga wala sang Pilipino nga magutman. Sa interview ni anay Australian Prime Minister Kevin Rudd, ginpahayag sa presidente nga sa piyak nga kag daw kasimple nga tinutuyo ang pagkakasang gutom, nagakinahanglan ni sang dako nga pagtingwa sa bahin sang gobyerno. Ginpahayag ni Marcos ang kaimportansya sang partnership sa pribado nga sektor agud malambot ang mga tinutuyo sang administrasyon. Ginpasiguro man ni Marcos ang pagpaayo sa productivity sa agrikultura kapag streamline sang birokrasiya kag ginapasiguro nga mas maayo nga serbisyo sang gobyerno. Sa United Nations General Assembly sa September 20, nagpangayo sang suporta si Marcos sa mga pamuno sa nagkalain nga pungsod sa kalibutan nga mag-invest sa pungsod sa produksyon sa agrikultura kag food security nga isa sa mga ginpromesa niya sang magpungko bilang presidente. Ginpakamalaot naman sa grupo nga Hukom Incorporated ang statement ni Anay National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict ug NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy nga naga-question sa integridad sang desisyon sang korte angot sa isyu sang CPP-NPA. Sa official statement sang Hukom Incorporated, ginpahayag sini nga pag-atake sa layi, pulisa kag pagsulundan ang pag-question kag pagpakamalaot ni Badoy sa desisyon ni Manila Regional Trial Court Judge Marlo Magdoza Malagar. Dugang pa sang grupo ang ginahimo ni Badoy ang isa ka paglapas sa demokrasya sa nga hudikatura. Hindi man naluyag nga palampason sang hukom ang malisyosong akusasyon kag palayag ni Badoy nga sunod sa grupo nagtugas ang malaing epekto sa pananaw sang publiko sa sistema sa paghatag sang hustisya sa Pilipinas. Plano naman sang gobyerno nga iapilar ang desisyon sang korte sa Manila nga nagabasura sa petisyon para ideklarar ang Communist Party of the Philippines kang ang armed wings ng New People's Army bilang terorista nga grupo. Sa isa ka press briefing sa New York City, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga hindi pa man pinal ang desisyon sang Manila Regional Trial Court Branch 19 sa din ginbasura ang tikang para malakip ang CPP-NPA bilang terorista nga grupo. Ginpahayag ni Cruz Angeles nga maramo pa nga remedyo nga pwede himuon ng gobyerno angot sa nasambit nga desisyon. Nagresulta ang suspensyon sang isabong operation sagud magpangita ang mga bettors sa iban pang alternatibo nga online cockfighting game kag pila sa ila ang hindi regulated sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR kaangay sang nadakpan nga illegal nga isabong operator sa Cebu Damlaglang. Nadakpan sang mga ahente sa National Bureau of Investigation o NBI sa Region 7 ang duha ka negosyante kag 37 ka personnel nila bangod sa pag-organisa sang illegal online cockfighting o isabong. Ang pag-aresto ang ginhimo sa tunakaligad nga semana sa Barangay Kalahuan, Minglanilla, Cebu base man sa search warrant kay gin-issue ni Judge Veloso Fernandez sang Branch 19 sang Regional Trial Court kon RTC nga gina-file batok sa Amenic in Kalahuano Cockpit. Suno kaya Jade Entertainment and Gaming Technologies Incorporated Chief Executive Officer Joe Pisano, ang ban sa isabong ang hindi lamang nagresulta sa potensyal nga revenue loss para sa gobyerno apan nakabulig man sa pagpalaptas ng illegal betting activity sa pungsod. Ang ganar sa online cockfighting activity ang nakabulig sa pagpabaskog sang mandated contribution sang PAGCOR sa mandated contribution sa nation building sa 22.91 bilyones pesos sang 2021. Papanahugan naman sa penalidad ang sinuman nga mag-abuso kag mag-abandonar sa mga senior citizens sa pungsod. Ini sa tion nga mapawakod bilang layi ang House Bill 5116 ukon ang Senior Citizens Protection Act nga gin-author ni Second District Representative Agusan del Norte nga si Dale Corvera nga nagatuyo himuon krimen ang pagpang-abuso kapag abandona sa mga senior citizens. Base sa pagtuon sa World Health Organization, isa sa kada 6 ka senior citizens ang nakabatyag sa nagkalain-lain nga sahi sa pagmaltratar sa 2021 samtang nagtaas pa ini sa panahon sa COVID lockdown. Base man sa mandato sang hagna, pagatukuron ang National Senior Citizen Health Hotline nga mahimo ma-access sa mga biktima nga tigulang kag amuman ang mga concerned citizens nga libre para mag-report sa mga pagpang-abuso sa mga senior citizens. Magatukod man ang Senior Citizens Health Desk sa kada barangay nga pangunahan sa mga welfare officers nga nagahatag sang kung maghatag sang gilayon nga bulig sa mga biktima.
Ginsues Chores Senator Sherwin Gatchalian nga itugyan na sa mga local government units kung LGU ang responsibilidad sa pagpatukod sa mga hulot-bulutuan kung classrooms agud masolusyonan ang kakulang sini sa pungsod. Sino kay Gatchalian nagapati siya nga mangin epektibo kung ang katunga sang pondo ang magakadto sa DepEd kag sa LGU naman ang katunga sini. Suno pa Gatchalian kung ihatag sa LGU ang responsibilidad sa pagpatukod sa classrooms, dululungan niya mapatukod ang mga ini. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton dira mga ka-aksyon nga may kabudlayan gid sa pagpamuhin, sus delikado gid ina, bud posible matapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas marami. Dira kay Miss Georgia Gargasiran, rainy morning. Good morning dira sa imo, nagapay siya kay nagapangapin na saya. Nalipat ko gali, welcome back gali Action Dorel. Wow ha, gina pa Nalipat ako mag-welcome sa imo, no? Tungod sa bagyo. Lipat nga nagapasalamat di ko sa imo nga mga pasalubong sa akon. Halin sa imo pagbakasyon. Ang mga mapasalubong mga tawa-tawa. Mga udlot sa kapayas. So mo na. Kag thank you kay Action na Boya, kay Action Eden, kag Action Zil Minardo nga nag take over samtang ato ka sa bakasyon. Nagahigop kita sang tawa-tawa. Kag sang udlot sang kapayas. Anong udlot man? Paano udlot man? Udlot lagi, udlot lagi ang tawag ko, wow? Alam sa lingsing. Anong udlot naman, di ko nagkabaluy, anong udlot sa kapayas? Agali ka? Ogbos? Ogbos na. Kaya nagaling udlot. Ogbos galing. Ang udlot sa sipon na yan. Ay, klain. Ala si Action. Mega pamahaw ba Action Boy? Mega pamahaw. Di mo ganit, isa lang, kuwati udlot Ay, watching ba lang Mega ako sa Japan, Action Boy? Ay, musta ka, Mega? Sino na siya? Mega Chris. Ay, Chris. Mega Chris Belera. Hala ka, bongga. Kamusta ang Japan? Damo Japanese siguro to ay. Hindi damo to mga Action Boy. Americans. Sharing. Celia Haleco Espinosa, morning man. Son Lama Barnatsa, dili ko no sa ila, sige man ulan kagabaha man, sa ila sa Thailand. Sa diin? Sa Thailand. Gabaha man to? Ay, bong. Ma'am Vanessa Mayo, thank you for the stars in padala. Kay especially bala subong Action Boy sa Japan, visa free na, di ba? Makalagaw ka to ba? Kwarta na lang gidang kulang, no? Budget na lang gidang kulang. Liti na gidang kulang tao. Sige lang. Atlantic COD filet sandwich. Ay, sinami nga pagkaon. Culver's fries and vanilla sundae with strawberry. Si Ma'am Van. Ay, wow. Sana. Michael June Season, morning man sa imo dira, sunny Monday from Chateau Ilis. Uy, rainy man subong. Ito yung sila yan. Miss Jinky de Lagdon, Liza Joy Ilon Amoroso, Remia Garcia, morning dira, Christine Miñez Villalobos,
Kay Felix Bergula Campaniel nga perti ka energetic kagabi. Yes, bala. Pero amo ito pinaka-energetic. I-action boy nga kagabi. Iya mo. Hindi ko kapati nga shot mo. Sino ito gali? Siya gito ya. Doon siya bala kung basta darna pa. Extra sa bala. Sa tanan nga nagkaranta, siya gito nag-una ya pasintar mo. Gani. Pwerte, no? Ato to sa sagin post mo, dala to sa kanta wayay. Ato to sa. Dala to siya. Tigaling kay iya. Itong kanta, mga 12 seconds lang. Kaya na post na dayon. Ay, kala. Nag-strike naman ko nung kawatan da kay Rotsel Evangelista ho. Ay, nano. Ang kontador sa basiwa, kag lamisa niya, bangko niya, wala na. Ay, nano naman. Ay, te. Kuha nang lamisa. Virgil Ligaspi Coloso, Mare, morning da sa imo. Novi Magapan, Imbong Jocampo. Ay, happy birthday gali sa akong classmate man, si Andre Soke, naga-celebrate sa kadlawan karon nga adlaw, September 26. Happy birthday, amigo Andre Soke. Alin si Teresa linahakayaw man kapatamyaw ni siya. Kagawa din bong musta ko mo dira. Boy si Miss Teresa linahakayaw nag-message to sa kagaina. Good morning sa imo Miss Teresa. Sa kapihan man na Litsona ha, nga pangapi dira sila ni kagawa din bong kag kap dito, morning dira. Sa tanan nga masuki kuno sa barangay Kabog kag Alihis, suspended akong libod. Siling suspend. May pa si Joshua, si Bia Jonathan nga naka-suspend na. Suspend man siya. Una pa siya suspend. Si Annette Marhen, watching from Hong Kong. Ha? Ano? Ters Vergara Sancho, good morning man. Inday Blaza, Jose Harrison Lapinig Junio, greet lang iyang mother, happy 73rd birthday. Kay Lacerna Lapinig Junio, Sangkasantulan, Barangay 2A, Manapla. Cecil Batindaan, sa Barangay Handumanan. Ang kontador di sa LDS. Kawa. Ahay. Pwede na ako makapuli na kami quarantine, nagbalik diri sa Hong Kong. Okay. Sige, Annette Nanette, no? Marhen. See you kung mapuli ka, no? Barky Tribe. Basta 8 ang ako. Imo nga, size kayo nga daan. Hindi kaya tignan siya rin naman kung sakon sang size mo. So, Standby na sa mga balita. Duga nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye balita international, ginkansela sa National Aeronautics and Space Administration o NASA ang paglansa sa most powerful rocket nga Artemis 1 moon rocket bawod sa pandam sa tropical storm Ayan nga posible nga mangin hurricane. Ang nasambit nga rocket ang natala na ilansar sa Kennedy Space Center sa Florida sa maabot nga September 27. Ininay kaduwa ka beses nga natrasar ang paglansar sa nasambit nga rocket. Sa Agosto, ginkanselar man ang pagpalupad sini bangod sa technical problem. Ang Space Launch System o SLS vehicle ang ginisenyo para makapadala sa astronauts kag gagamitan sa bulan matapos ang 50 ka tuig. Sunod sa NASA nga magakuha man sila sa datos kag analysis sa bulan. Plano man sa NASA nga magpadala sa unmanned capsule Orion nga pabalik sa bulan kag sa 2025 target nila nga magpadala sa astronauts pabalik sa bulan. Sa balita naman sa negosyo, ginapamo na paghulag sang presyo sa mga imported nga karne sa tunga sa nagasarurot nga balor sang peso kontra dolyar. Inikadungan sa ginapangatubang man nga epekto sang African swine fever. Sa monitoring sang Department of Agriculture, 280 pesos ang presyo sang kada kilo sang kasim part, samtang 370 naman sa liempo. Una na ginmensionar sa DA nga nagtaas man sang 10 pesos ang kada kilo sang manok. Samtang nagumpisa naman nga magsaka ang presyo sang pila ka mga Noche Buena products. Ang anay 70 pesos nga 500 grams ang pasta, 75 pesos na. 235 naman ang presyo sang fruit cocktail, halin sa 230. 78 pesos naman ang 250 milliliter nga all-purpose cream. Panumdum ni DTI Undersecretary Ruth Castelo nga tempranohon ang pagbakal para hindi maapektuhan sang saka sa presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 75 centimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 9 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 48 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagpangayo sang pasensya si Taylor Swift sa iya mga fans bangod hindi ini kalakip sa maga-perform sa halftime show sang Super Bowl. Madamo nga fans ang nagginamo matapos magpabutyag ang Super Bowl organizer sa posible nga paglakip sa singer. Si Swift ang nakakontrata sa isa ka brand sang soft drinks nga lain naman nga brand sa sponsor sang Super Bowl. Madumduman niya ginapabantayan sang madamo nga ginabantayan sang madamo nga football fans ang halftime show sa diin naga-perform ang mga sikat nga singers. Sa balita sa sports, ginpaiway ang mahampang sa PBA Commissioner's Cup kahapon, Domingo, bangod sa Super Typhoon Carding. Ini ang ginpahayag sa Philippine Basketball Association. Nagintala na kung tani kahapon nga adlaw sa Mall of Asia Arena, manghampang sa tungasang Meralco kay NLEX, kag Converge kag ang Barangay Ginebra. Suno sa PBA, i-reschedule ang mahampang sa lain nga adlaw. Paiway man ang Leg 3 sa PBA 3-on-3 Season 2. Nga natala na kung tani sa September 26 to 27 sa Robinsons Antipolo. Balita Espesyal! Alright! Energy! Good morning, Action Boy! Good morning, Action Doors! Kag you're very energetic today. And I'm glad that you enjoyed your vacation. And I thank you for di pasalubong. Yeah. Salamat din, no? Salamat sa pasalubong. Sana may mga higay karong pasalubong. Ay, ubos na balang tawa-tawa. Hindi ko ginakaroon mahatag sa Kaya nila. ugbos ang kapayas. Ugbos ang kapayas. Udlot. Ugbos ang kapayas. Okay? Morning dira kay Bebing Merly Rivera sa Barangay Maaw. Morning dira sa Imor. Jean Oiseser, kag happy birthday gali kay Butoy. Richard Suniega, Toy. Happy birthday sa imo, ha? Yes. Kag Action Boy, again ang syudad sa Bacolod, may klase gyapon. Kaya wala As of this moment, as of this time mga ka-action, wala pasang announcement sa local government sa Bacolod nga wala sang klase, may suspension sang klase, wala, ha? Wala. So, daw pila na yung ka local government na nag-suspend sang klase, daw 20 na guro, sobra na 20 ay. Yes, so ang Aryo, maibasahon taliwat Action Boy para managapamati bala. Sa mga Aware sila. lugar nga may suspension sang klase. So wala klase subong adlaw sa Banwas ang La Castellana, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Sipalay, Kanduni, Hinubaan, Hinigaran, Himamaylan, Mursya, Ibi Magalona, Valladolid, Bago City, La Carlota City, Victoria City, Pontevedra, Silay City, kag Talisay City. Okay? So, sige. ang mga lugar diri sa Negros Occidental nga suspendido ang klase, mga ka. Yes. Ang ako niya liwat, ma-advise na ko sa mga parents na kay kundi sa Bacolod, wala kita sa suspension sa klase. Pero sige, ang ulan, ako niya ma-advise ko lang niya, depende na sa pagdesisyon kung ang inyo kabataan pa eskwelahon nyo. Kaya nga ako nakulbaan na daya, kung ako may bata, abi nga mga elementary, kag mga preschool, basi bala magsulay sa ulan kag hilanaton. Correct. Basi paghilanat bala, tapos pagdala mo sa ospital, COVID. Nan. Pag na pinakadelikado. So, kung hilanaton na siya, kag pa-admit mo sa ospital, i-swab test kasi na. Correct. Kasi ka na, kung isang na nakadlaw, hindi mo nakaguba sa puturo sa bata mo isa kadlaw nga mag-absent sa guro. Action Boy, nagdugang pag-igunon manapla. Manapla, ara na. So Oo. halos tanan nga mga banwa kag syudad, ara na nag-declare na sang suspension sang klase, magluwas sa Bacolod nga wala gid diyan, no? Basta kuya sa mga parents kamo na daya bahala mag-desisyon para sa inyo mga kabataan, no? Advice ko lang na sa inyo no? Morning dra kay Jan Hunyo, noy, morning sa imo. Kay kabudlay dan Action Boy, babi hindi mo pag-absent subong kay ti syempre may klase mo. Ti ginilanat bata mo kundi naglawig Pang absent mo. Oo. Ti mo advice na absent. Hindi kita nakita kung sitwasyon grabe, Kita kung ulan. inulan bala. Ti mayolan na yung may mga slakyan. Di bla mayolan na yung basi wais lang kabatsyag bla kay makbataan nila mga eskwela may mga slakyan bla. Correct. Ti pro ang wala is lakyan, ang naga-commute lang, kaan nagalakat. Niyara nga mga estudyante nga galakat nga paeskwilahan mo, no, di ba? Correct, oo. So medyo bulubatyagon talang mga ginikanan, Kaya sa ano? una sa amon, gilakat lang kami pa eskwelahan. Ako amuna, every day, one nga sobra 1 kilometro ginalakat ko,
Lakat sa aga, lakat sa puli sa udto. Balik pa sa udto, pa hapon, pa puli naman pagkahapon. Damo na bala. So, 1, 2, 3, 4. 4 kilometers a day. Pariyuta. Dra ako nagsagad sa una, magbalance-balance sa akon nga mga bag mo. Kaya yung bag ko di ko sa ulo, nabutang ko maglakat. Ay, nalo. Hindi ka tabok kami. Hindi mo gani bag to, kay silupin mo lang. Silupin. Ako na estudyante sa una. Kag kami ako, may katabok pa kami sa Taytay, Mga ginataytay, parang ginatambok kaya. Kawayan. Kaya may irrigation mong. So may Okay, Taytay. good. Oh. Okay. Morning lahat, amigo. Jan, Hunyo. Klala mo ni siya, hindi? Sino gani? Jan Hunyo. Siya Nunyo. Ato bala ang nagkanta. Kagabi. Ang perte ka namin magkanta, no? No. Doon hindi ka maglantaw siya, do recorded mo. Oo. Yeah, wow mo. No? Prosection Felix, ito yung pinakabida kagabi. Wala sige, gid ito sang yan. may makapugong. Ito sa mga ganing kanta ni Action Felix sa gabi man. Sa birthday ba ni Action Rex? Ano kanta ito ganing gabi Doon man? nalipat ko kung ano tong iyang kanta. Don't forget to remember. Don't forget to Naman remember. natin ka, don't forget to remember. Gini kalipatan mo gid gyapon, di ba? Don't forget to remember me. Yeah. Kakurog-kurog mo na sa magkanta. Pwede, no? Vina Rectra Dela Rectra. Morning sa imo. Dira. Sige, i-post na lang ni Rona Facebook Rihida na, Trava. Ang naduga nga wala klase. Oo, gani man na. Basta, damo ka pa mangkot sa aton, di, Bacolod, kung musta, wala sang suspension, wala sang announcement, no? Ang Bacolod. Let's be clear on that, no? Sige. Sige. So, diri kita sa aton nga balita, Special Action Boy. Ini ba lang mga uncommon nga mga hiligay non words? Uncommon? Action Boy? Hindi common. Hindi common. Uncommon. So, actually, yung iba, gibasa ko, nabatian ko naman. Pero nga, gid siya nga, wala, iko Action Boy. Kabate, abe, Okay. ako bi, So, mantiyan ko ari, kung kabate ako. Ari, doon nakabati ko niya. Halalban. Halalban isang karabaw mapahagi na pa halalban bla ginapahalab sang karabaw. So, din si Tuto, ato siya nagpahalab sang sang karabaw. baka or karabaw dira or kanding dira. So nagpahalab sa din sa nagpahalab sa halalban. halalban siya mo gani. Ano nga naman sa diin. So, sa halalban. So, mga siya Action Boy kung sa English pa, mga grassland. Grassland. So, dara na Halalban. nagapahalal. Nagapahalal. Halal certified na karon niya. Certified na isang Muslim ya. Yes. So, nagkadto kami sa halalban para magpatawhay. Ay, hindi gali para magpahalal. Patawhay. So, Ato katong di sa halalban niya yung grassland na. Ato mo sa halalban gali ka nagpiknik kamo to ya. Oo, picnic. Kaya ti grassland mo. Oo. Kay daan sa subong nga siya, hindi ka na mayo kabati sa mga kabataan. Kay gambal, kado to sa may doon, sagbot-sagbot. Sagbot-sagbot. Diba? Halalban. Halalban. Okay? Okay. So, basi may mga iamot na mga ka-action, tanga mga nabalaan, bala nila nga wala, tadi ka Ako, taga karon kuno ayda. Boy, garok. Garok ko ng decade. Subong lang ko niya kabati. Decade na bala, garok ka. Do, kwan bala, dunot na bala. So, kang example, kung Action Boy, damo, naging garok ng mga politiko. Lain naman na saya ang garok ko. Nga muna. Ka dishonest bala Action Boy. Ang manang meaning diyo, having or showing a willingness to act dishonesty in return for money or personal gain. In corrupt. English, corrupt. Corrupt. So, manang garok. Garok nga mga politiko. Kaya may naman garok nga kuan mo nga ng daw dunot na bala. Daw decade na. Ay, doon. Lain mo na yung garot yan. Lain mo ng garot, ikaw na yan. Ay, wow! Kalain si Action Boy. Magulo ko kabalik ginaamo ko na. Yung ginaamo ko na. Nagabalik, bago ko nagbalik daw, ginaamo mo na ko na. Ginaamo mo na ko na. Siguro may iban ka na. So, next Action Boy, Lukdoy. Lukdoy? Oo. Lain mo na isa lukdo? Alain mo na iya. Aryo, a kind of photography or business taking picture of someone without their consent. Lukdoy. In photographer. Do mga stolen shots. Oo, muna. Sa examples na Action Boy, nangakig ang babae sa Lukdoy kay kalaway sang iyang kuha. Lukdoy. Si GM, guro, may pagkalukdoy. Kasi mo na
mga sideline ni JM. Being a lukdoy. Lukdoy. Subukan ko yung kabate, ikaw ya. Bago lang ko kabate na, lukdoy. Pwerte, no? Layo mo yung lukdo. Hindi kayo kung anak ko na nasa mag-picture mo niya, lukdoy. Ay, oo Nya, nga. doy, luk. You are Kaya mag-picture ka ba? Doy, luk. Lukdoy. Hindi, lukdoy. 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 Kaya pa-picture mo. So, to lukdoy, nagla. So, in English yan niya, lukdoy. Kaya ba siguro pagambang, imbis na say cheese, para sa Bible siya, doy. Dayan. Kaya sungad ka. Di ba, mga pouting lips sa muna sa ginimos mo. Well, tingnan mo definition. So, next action boy, dagtaan. Dagtaan o higuan. Aria, the process of skill of applying a substance to something so as to change its original color. To color. Dagtaan. So, gindagtaan sa Mo sila lang ikaw wala kasang dagta. Wala kasang color. Wala kasang color. Ang example, action boy, gindagtaan sa mga estudyante ang ila proyekto. Ay, purte, no? Ginkuluran na niya sa buong yan. Hindi niya dagtaan, ginkuluran na niya. Oo. Kala, do ka very, anak, nang dagtain na da imo drawing book. Mayroon sa isa nga dagta nga daw ginhiguan mo bala. Ang mga gani nga isa daw sa capacity sabi nga ay na siya wala gini sa dagta. Oo. Sa dagta. Masyado ka. So why ka higo bala The ya? other meaning pag siya, okay? Dagtaan, higuan. So wala sang diferensya kumbaga mo na. Way diferensya, way dagta. Tinlo Bala tinlo, virgin. Ti subong yung ganun yung way kagi sido. Sido gani. Way kagi sido. Way kagi dasma. Okay? So, next action boy, kalawgaw. Ha? Kalawgaw. Funny. Galawgaw. Area kalawgaw, diyo. Asin, nagimo na yaman. Basi kalawag, di. Galawgaw, bayan mo na, kagalawgaw si mo. Funny ka or... do ka humorous si mo na. Galawgaw. Na siya. Damog din na balang ka galawgaw gid si mo. Galawgaw di kalawgaw kasi naga-typo lang ni sila. Okay? So next action boy ari ka bati ko niya. Pugday. Pugday. Ay napugday gito sa bala. Do ka na. Daw na. Nakabugin na bala. Napugday Okay, ginagamit ka kabatian ko na action boy. So next is mahinang panon. Okay, understanding. Very understanding. Understanding. I understand So man ang panon ako kay understand. Una. Sang may na. Lay man na ang may ng panon sang sa nakaintindi. Yes. Very understand. Ini siya nga tao, very gini siya, mahinang panon. Sa action boy, very mahinang panon gini siya. Okay? So next action boy, maimon. Hindi naman niya selos, of course. Jealous. Ari ka kabatian niya. Hindi siya imunan, gini siya imunan. So, hindi ka na magano siya, kay kaimunan. Siya imunan, akunan, akuya, akunan. Imunan, akunan. Hi! Pwerte na. May mga entry ka gito. Imunan. Akunan. Hindi ba ni imon lang, action boy nga hindi lang imon nga sa sa nangimon-imonobya. Envy Kung damo nga size. Envy. Pangimon. Envy. Mayara pa gina mo hisa, bla? Kahisa na. Do ka mo na siya. Do parintihan na ito padbalay. Mapakaisa sila actually. Mapakaisa. Ang imunan kag ang isaan. Suyaan niya. Suyaan niya. Ay, suyaan niya mo na ilaw magulangs na. Okay, so next action boy, tapuson tanong niyo. Katugtuban. Katugtuban na. Forever. Forever. Okay, subong da niya magamit na hasta sa katugtuban. Tubtub sa forever. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Na mo na siya. Tubtub sa katugtuban. Okay. So next action boy is maambong. Maambong gwapo. Gwapa. Hindi, ang maambong niya sa lalaki lang na understand. Ti kung babaya maambang. Kuan ng matahom. So man na deki. So subulan ko ni kabati sa maambong. Pero man gani gwapo. Gwapo. Ay bongga. Action boy maambong duran. Swerte. Diba? Yun pa si Councilor Tan. si Kano gwapo Tan. Duwa pirdiw pa si Good morning nanda kaya na. Former councilor. Kano gwapo Tan. Ikaw ya action. Boy maambong duran. Kag si Dorel matahom. Ay, alam ko namin. Gabato.
Okay, so sige So, action ba at least may na... Sa may share din iba no kay Buturan kabating na. Kay Buturan, do ka... Sa pinakadalom la. Oo. Kay Buturan. Kay Buturan ng iyong puso. Oo, sa pinakadalom, no? Ano niyang iyanan? Ate kayo may imunan, may hakunan, iyanan na muna. Entry na ni Miss Georgia. Kagawad ulit balahon, may kada entry, ha? Amo nang galaw go, yamuhat, tsakto na kay Nanette Marheno, yamuhat, no? May ari pa di iban nga mga entry kay na. Nga padala diri message diri sa aton no nga ako kuan man ko sa mga entry nila no may ara ko entry sa imo hunghungan Hungungan at telephone. telepono. Oo, kapati ko na yan. Si Ma'am Van, ganito ko nung itudloan niya ko na si Doc Matt Mayo, nga kung may tudlo, ang lips ko nung gano'n. Pinoy lang na gay mo? Ganito. Yan din gambi, din si Kwan man ito. Ang kano niya kung tudlo. Oo. Niya, where's na? Niya, he's over there. Over there. Niya din si Kwan, niya to. Pinoy lang na yung abilidad niya. Nga muslong sungad para magtudlo. Correct. Maanyag. Maanyag, correct. Amo nang proper right term. Maanyag. Para sa babae. Ikaw ay lalaki, ang balo mo maanyag. Mga ka-action ninyo, mamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby sa Action Hotline. May kopon ninyo sa Action Art tayo hupon. Halong-halong lang sa sining maulanon nga panahon. Ang inyo din nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.